Liwat nga napamatudan sang Bombo Radio Philippines ang hindi matupungan nga dedikasyon sa serbisyo publiko. Pinaagi sa isa na naman kamakasaysayan kag nagaluwas nga kabuhi o kung nagaluwas ang kabuhi nga dugong Bombo nationwide bloodletting campaign. Wala sa iban nga organisasyon sa pungsod ang nagauyat sang kaangay kabakod nga track record sa paghiwat sang pinakadako kag pinakaepektibo nga single-day blood donation drive kundi ang Bombo Radio Philippines. Ang Dugong Bombo Program ginbatigayon kahapon ng Biyembre 15 dululungan sa 25 city sa bilog nga pungsod kung sa di nag-ooperate ang 32 ka fully digitalized Bombo Radio and Star FM stations. Kaupod sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sa bulig sang Philippine Red Cross sa bilog nga pungsod ang Dugong Bombo 2025 nakatigayon nga makatipon sa kabugusan nga 4,657 bags sang dugo. Sa liwat, 4,657 ka bags sang dugo. Katumbas na sang 2,095,650 cc 2,095,650 cc sang dugo. O kung i-convert mo naman ina sa litro, 2,096, 2,096 ka litro ina sang dugo o kung 554 ka gallons. O kung 554 ka gallons. Kag kung i-convert mo ina, tipunon mo ina, makakolekta kung nakakolekta tanan sang pulo ka drum sang nadunar nga dugo. Nagikan ini sa 4,657 ka maalwan kag madinalagon nga mga donors sa bilog nga pungsod. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ini nga tuigan nga flagship project nagapadayon bilang mabakod nga commitment sang Bombo Radio Philippines sa pagbulig sa pagluwas sang kabuhi labi na sa mga biktima sang seryoso nga mga balatian, medikal nga emerhensa kag mga kalamidad nga nagakinahanglan sang madasig nga blood transfusion. Tanan nga nagbalilalagon nga donors na kabaton sang limited edition nga Dugong Bombo t-shirt, may hot meals man, may snacks kag vitamins bilang pagpasalamat sa pagdona nila sang dugo. Sa ngalan sang Bombo Radio Philippines, ginapalabot namon ang pinakamainit kag pinakasinsero nga pagpasalamat sa tanan nga blood donors, madinalagon man o kon hindi. Nagapasalamat man kita sa tanan nga mga partners, sponsors, kag supporters. Ang inyo pagulikid sa iban, pang binuligay kag wala untat nga suporta nagapadayon sa pagluwas sang madamo nga kabuhi. Tubtob sa masunod nga Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 9 minutos na magkaligad sa alas 6 sa aga. May kang talan sa gihapon sa ginpanigan nga Dugong Bombo kahapon. Ginkabig nga panata sa isa ka Ilonggo ang pakigbahin niya sa Dugong Bombo 2025 sa Bombo Radio Philippines. Kaupo din ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Philippine Red Cross. Si Marlo Aspirason ang pinakauna nga successful blood donor kahapon sa Dugong Bombo nga ginpanigayon sa Iloilo Science and Technology University sa La Paz. Suno sa iya panata na sila nga magdonar sang dugo kada tuig kag handom sini nga makasugpon sang kabuhi sa iya isig katawo. Dugang pa sini nga nagsugod sa magdonar sang dugo sang 1994 kag tubtub-subong padayon kag natungdan niya ang iya papel sa iya isig katawo kag ginakabig niya ini bilang isa ka sagrado nga butang. Isa ini sa mga makasugpon sang kabuhi sang aton isig katawo labi nagigakinannan sang dugo. Kagang dugo sagrado na para sa akon. Siguro I will start nga nagdonar ako since 1994 to the present. So taga tuig kadua ko kuan sang dugo. Okay. Walk-in ako sa Red Cross. Isa ginatawagan nila ko nga magdonar labi nagig kun apheresis ang ginakinahanglan para magdonar. O nagig nga pasalamat ko sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sa Red Cross sa paglonsar sa ining likoton kay pagi sini madamo nga mabuligan nga mga aton isikatawo labi na gid sa dugo nga kinahanglan nila pag sa hindi na sa aton nga kundi madamo sa bilog nga pungsod naton nga kinahanglan sa mga aton labi na gid sa mga kalamidad ng kalatabo kag sa mga iban pa. Basta Radio Bombo is all for you.
Nabarian si Marlo Aspirason ang pinakaurang successful blood donor sa Dugong Bombo 2025 kapon nga adlaw sa Iloilo Science and Technology University.